Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes pitsa 9 na bulan sa Disyembre tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyo nga aton talakayon karon nga aga. 181 ka miyembro sang Kamara nagpasar sang hagna mandatory prepaid SIM registration bill. Ano ini siya? Kumilit nagpaandam sa mga political aspirant sa mga tao nga nagapakuno-kuno nga pwede kuno mamanipular ang eleksyon sa tuig 2022. Kabataan nagaedad di matobtob 11 anyos dapat bakunahan anay antes tugutan sang face-to-face nga pagtambong sa klase. No job, no duty sa PNP. Ining mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pag-amlig sa aton batok sa kagaw. #account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:39. Abot kon ano ang reaksyon sang pumuluyo. 181 ka miyembro sang Kamara nagbutar pabor na kinahanglan kon ang tanan nga nagagamit kag magbakal sang SIM card kinahanglan may ID ka, backtrack ka, tanan mo nga personal nga pagkatao ibutang mo dira sa ginbaklan mo sang SIM card nga ginaprobahan ini sa third kag final reading bangod sang reklamo nga porte na nga iskandalo, porte na nga binastos into anay ang nagakatabo sa mga cellphone kag iban pa sa social media. So, kung ang imo SIM card nga ginbakal, may pila ka bilog bakal kaysa kalibo, kuwaon ang ngalan mo. Pag magwa, nagminastos ka, nagpanginto ka, kag ano pa, nga mga tiniga ang ginbuyan mo, insigida, pwede ikaw mapusasan. Kay kilala ikaw, ara ang ngalan mo, nagaapid sa ginbakal mo nga SIM card. Pwerte, no? Ti, sugot ka mo sini? Nga ang mga SIM card ninyo, totoo ang ngalan nyo? Pag may diyot diferensya, pero hindi ka man mano, kung wala ka malang gabinastos, kung wala ka gapilak sa daw hindi amo nga mga tinaga, hindi ka man paglagson. Pero kung dahaboy ka binutig, fake news kagiban pa, ti sigurado, sa giputon kagid, posible makit-kit karihas. Amo ini, ang ginaprobahan third kag final reading, House Bill 5993. Amo ini siya, ang halungan ninyo. Kay bangod, kung magbakal ka mo SIM card, hindi pwede. Kung hindi mo pag-ihatag ang matuod-tuod mo nga ngalan, identification card mo, backtrack kag iban pa. Por sigurado, nga kung buwas damlag, maghimo ka sang kalamalamahan, magbinastos ka, magpilak ka sang mga fake news, sigurado, arestado ka. Kay ang SIM card na ginbakal mo, rehistrado sa imong ngalan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:41. Mabalik ako pagkatapos ni. Good morning, kaibigan.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakanako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Radio 0657 ang Federlip Blending Corporation na hamtang sa second floor Carmen Building, Lisares Avenue, Bacolod City. May mga satellite sila nga opisina, Bangga Durex Talisay, kag Corner Yungke, Dalan Goria, Barangay Poblacion, La Carlota City. Oh, ano pang ginahulat mo? Apply na. Loan na. Federlip Blending Corporation. Maayo ini balang ginaduso karon nga antes mo ipadala ang kabataan 5 katuig kag 11 anyos kinahanglan bakunado na. Manami ini. Diin man nga eskwelahan sa publiko man, pribado nga bulutuan agod nga sigurado likaw kagaw. Nami ini ang ginaduso ni Congresswoman Florida Robes na nawagan siya sa Inter-Agency Task Force na kinalan i-prioritize naton ang kabataan. Siling niya, kung ang aton sini national government ay itip nag-require na pwede ang mga estudyante sa kolehiyo nga nabakunahan nga pwede magtambong sa klase, labi na gid ining mga estudyante sa mga klase bala kag subject sa ikaayong lawas, ya ginatugutan nila sa gobyerno. Mas nagid nga kinahanglan proteksyonan man pariwoon ang proteksyon nga ihatag sa kabataan, kinder kag elementarya. Ako upod ako di. Maayo ini nga suwestyon. Di kung may bata ka, may apo ka, ga eskwela, 5, 11 anyos. Daw ginakulbaan ka nga pabalikon, magatubang to, magtipon, upod sa classmates siya, kag sa manunudlo ya. Daw ginakulbaan ka palakto ng kabataan, pero kung mag-amo sini, nga tagaan ta prioridad, nga bakunahan anay, ang 5 tubtob 11 anyos, antes pakadto sa bulutuan, daw maayo ini, nga proposal, daw maayo ini nga ginaduso, kabay pa nga aprobahan ini, sang aton sini national government kag subong man IATF. Para sa akon maayo ini nga plano para bisan paano makasalig ka bala nga ginikanan daw hindi ka magbatyag katahap bangod bakunado ang kabataan.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 52. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Magkulong kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikaw. Time lasay 57 siling sang kumilik sa mga aspirant, bala mga politiko, siling nga hindi kamo magpati. Inapaandaman nila, ining pila karon ka mga individual nga naga pamalay-balay sa mga politiko, nya kung gusto ang bayad mo, kung ang price is right, padag-on ta ka sa eleksyon. Di siling sang kumilik, hindi ka mo magpainto. Kaya kadamo sa politiko, ganaintuan mo, bayad sila sa promisa nga padag-on sila. Sang una mahimo ni, sang tiyempo to, sa una nga manual pa, ang inisipay. Sa tiyempo ni Marcos, katabo ni mo. Magsulat ka ngalan, abe, kag lain spelling, may ara sa likod daw, nyanoy, wrong spelling ka islina. Ato ya pwede sa Punta Armalite. Subong yati, ang ginagamit naton, makina na. Di silang sang kumilikling ni Jimenez, hindi na pwede, kag ini na prubahan na, halin pa sang tuig 2019. Hindi na pwede nga pasaligon ka, nga padagon ka. Amo dablang iban nga mga politiko, nyari ho, 500, ibutang tungalan ko. Kaya nabalaan ko kung butuhon mo kung hindi. Intuli na ya. Ano pagkabaloy kay ikaw lang isa to gasulat sa ngalan to, isulod mo to sa ballot box? Wala na ya, nang pamahog bala. Nyari ho, kwarta, butuha ko do, kay nabalaan ko kung butuhon mo kung hindi. Hindi na ya. Inudling klase sugilano na. Amo na siling lang siling sa iba niya, batuna lang da. Ino-no lang tong gusto mo. Pero nang pahugon ka nga kabalo siya, inaya intulin nga dako na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 59. Mabalik ako pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Ang mga Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada,
Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang nuluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start ini siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman amat ang kami sulod. Ako I started as a news writer. So, Philippine Standard Time, last city 4 na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edin Aboso. Mga kaaksyon, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension Vitamin Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,